ron. Para to kain sa isa. Alright, mga kabinan na dire kita subong sa may tulay no sang ano pa sini sang dire sa may Bangga Banti Saraga no o kon dire sa may boundary sang Bangga Banti Saraga kag barangay Balabag Dumangas Iloilo no ang ini nga tulay mga kasama kung magalimala kamo sa may banwa sang Saraga magpadulong kamo sa may banwa sang Barota ka Nuevo no maagyan nyo ini nga tulay no dire sa may barangay Halaod Norte no o kon mas kilala sa Bangga Banti Saraga no mga kabinan puwerte puno-puno ang subong sang Halao River mga kaabyanan kung tanaw naton no just toran kunya payong kung tanaw naton mga kasama no na lang malapawan na lang ang MDRMC nga ngalan no ang ngalan ni Mayor Onal Gules no dire sa may water level monitoring sang MDRMC Dumangas sa mga kabinan dire sa may creek no halos lumos na lang mga kabinan halos malapaw na lang no ang tubig no halos isa na lang kadupa kag malapaw na ining tubig dire sa may Halao River dire sa may Bangga Banti Saraga mga kabinan madumduman natong kahapon sang hapon no nga nag-open o kon nagbukas sang trampa sang gate ang Muroburo Dam kag ang 13 nila katrampa ginbuksan no tanan nila bangod nga tama nagikataas sang tubig didto sa may naibabaw nga porsyon in particular mga kabinan didto sa may Dingli no sa may Muroburo Dam so tama ini kataas ang tubig subong kag sa gihapon sige no ang pag ulan no mga kasama kag halos maawas na lang no sa may creek no diri sa may ining Halao River no diri sa may Bangga Banti Saraga no diri sa piyak sus patawara no namuro na lang tubig no sa aton nga mga kauturan sa may mga naubos o kon sa malapit sa Halao River maluoy kamo no amat-amat na kamo bakwit na kamo da kay tama na gid ini ka alarming siling tubig ini kay sige pang ulan mga kasama mapaubos-ubos kita dire kita maagi sa piyak para makita gid ninyo ang aktual no nga akadamon sang tubig dire subong sa may Balabag Dumangas o kon ano pa sini ng Bangga Banti Saraga no perte ang tubig subong mga kabiyanan dire kita sa piyak kay standby man kamo sa hindi madugay no kay magaproceed kita dito sa may Dingli kay narosdak ang tulay dito nga gakonektar Dingli pakadto sa may San Enrique sus patawara so pagkatako nga tulay rosdak mga kabiyanan areho sus pero malabot na lang tulay oh perte ka taas-taas subong sang tubig mga kasama after diri naton sa may Saraga maga-proceed kita no sa may maga-proceed kita sa may Dingli no i-check naton dito kay narosdak ang Moonfort Bridge mga kamyanan Moonfort Bridge sa may Dingli Iloilo no bangod nga sa pagkatuman nga pagkadamo-damo nga tubig mga kamyanan nga tuman ang baha no dala sa gihapon sining bagyo nga si Agaton no araw makita nyo sus patawara halos malabot na lang sa taytay no kon sining tulay diri sa may Bangga Banti Saraga ining tubig mga kaabyanan kag puwerte kadamdamo sa ngigko no may mga rurok may mga kahoy may mga kawayan may mga saging may mga kunano na lang mga kaabyanan sa subong nga mga triyon Ron picture no pertegi kadamo-damo no halos nagaburon-buron no buyong-buyong ang tubig no sa subong nga mga triyon na mga kasama so ginapabalot na sa aton nga mga kautora no in particular diri sa may banwa sang Saraga kag Dumangas sa mga kabyanan nga mag aligmat no kag mag bakwit na no kung labot ka mo sa tubig baha kay sige sa gyapon ang pagtaas mga kabyanan may nakita kita diri nga mga pamalay sa mga kilid no diri sa may Bangga Banti Saraga na particular diri sa may lapit sa tulay o kung lapit diri sa ini nga suba Halao River no
kuan na lang ng atop na lang no ang nagakipaw-kipaw mga kabinan kay na kalabot na sang tubig baha ang ilang nga mga pamalay sa subong nga mga tinion mga kasama no. So amo niya nga sitwasyon diri subong no. Tama no, sige pa no ang pagtaas ini nga tubig mga kabyanan. Standby lang kamo mga kasama no kay after diri naton sa Saraga mag-proceed kita sa may Dingli Iloilo no. Live video kita dito no, live report kita dito sa Montfort Bridge no. Kay man alauna kagina sang kagahon narosdak no, narumpag inang tulay dira sa may Dingli Iloilo kag maayo lang no kay wala sang nagaagi no sang marusdak ang tulay dira sa may Montfort Bridge dira sa may Dingli Iloilo no. So subong kita iya mga kasama diri kita iya subong no sa may Bangga Bante Zaraga Iloilo no, boundary no sang Zaraga kag Dumangas Iloilo nga ining Halao River kuning tulay mga kasama amo ni nga sitwasyon diri subong puwerte no. Buyong-buyong tubig yo no daw puwerte kaakig ang tubig no kon aton tanawon mga kabyanan puwerte ka damo-damo puwerte ka dalom-dalom sining tubig baha mga kabyanan. I think ang mga taga barangay Libungkugon no barangay Sambag Saraga, Libungkugon Saraga, Tuburan ano pa nada ng Tubigan no. Magamat-amat na siguro no, hindi na ninyo pagulaton da nga pangbakpiton pakamuda sa mga officials naton sa Banwa no. Maluoy kamo ko sa mga anak nyo magkalaanod na da no. Palayo lang naton pero dapat mag-aligmat ang aton nga mga ginikanan kamo ang may isip no. Dalaan nyo mga kabataan nyo sa safety nga lugar no. Hindi kamo da magsagi ka pinungko kay tama kadelikado sining tubig baha mga kabyanan no. Kadamo na sang report naton no, may mga report na kita sa probinsya sa Iloilo no nga nagkalaanod no sang o ko nagkalulumos no sining wala untat halo sa limpakagapon nga ulan na dala naman sining bagyong si Agaton mga kasama. Okay, no, sa amo na din sitwasyon subong no, maga-proceed kita sa may sa may Dingli no, maga-proceed kami kag i-check namon subong ang mga pila ka mga barangay diri sa may Saraga kung mati ano ang ato nga sitwasyon dire no
sa mga taga Saraga dira nga naga-monitor, no, sa mga kabarangayan, send kamo sa picture ninyo dira sa Saraga News Live Station para nga ma-post naton, para nga mapaabot naton sa mga mata ninyo kung ano ninyo sitwasyon dira sa inyong mga kabarangayan, kag in particular no sa probinsya sa Iloilo, no, kung may mga pictures kamo dira kag may makakuha kamo litrato sa inyong lugar, i-send nyo sa Saraga News Live Station kay ato nila nga i-post, no, para at least mapaibalo naton kung ano ang inyong sitwasyon dira sa inyong mga lugar, no, sa probinsya sa Iloilo, kay halos tanan, no, nga probinsya sa Iloilo, halos in particular dira sa may 5th district, no, 5th district Puerte, no, lumos ang baha ang 5th district, mga kabinan. After naton dire dingle magaproceed kita sa 5th district, no, kay i-check natin dito ang sitwasyon, mga kabinan. So standby lang kamo diri sa Saraga News Live Station, no, kay maghahatag kita subong adlaw, bilog nga adlaw, no, ihatag naton ang balita, no, kung ano nagakatabo diri sa aton sa probinsya sang Iloilo kag kabukusan nga mga kabarangayan, kabanwahanan, mga kasama. Sa gihapon amo ni dingan madulong nga report direktamente diri sa may Balabag, Dumangas, Iloilo kag boundary, no, sang Bangga Bante, Barangay Laod Norte, Bangga Bante, Zaraga. Ako naman yung kasama Will Talaron, basta balita, komentaryo kay serbisyo publiko sa Iloilo, ini ang Zaraga News Live Station.